Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. The shepherds went in haste to Bethlehem and found Mary and Joseph and the infant lying in the manger. When they saw this, they made known the message that had been told them about this child. And all who heard it were amazed by what had been told them by the shepherds. And Mary kept all these things, reflecting on them in her heart. Then the shepherds returned, glorifying and praising God for all they had heard and seen, just as it had been told to them. When 8 days were completed for his circumcision, he was named Jesus, the name given him by the angel before he was conceived in the womb. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Always be seated for the homily. New Year subong, may ginagamit kita sa simbahan nga tinaga, change and transformation. Ang change, gindugangan ka. Gindugang sa him. That's why. Ang transformation, may ginbuhin sa him. Nabuhin sala mo, buhin vices mo, na transformed ka. Pero kung change, may bisyo ka, ginbindisyonan ka lang, gindugang, nagdugang. Hindi man ang sala, kundi ang material things. That's why nami ang transformation, transfiguration sa aton kabuhi. Ang iban gusto lang mag-change pero hindi gusto mag-transform. Ang Katoliko, ang iya target, transformation. Ibilin niya, maibilin siya nga daan. Kagamo ang pag-accept sang bag-o. Daw pareho bala sang bayo mo sa kabinet, ah. Ang daan, ara naman, tapos gindugangan mo lang, ti nag-change lang siya. Ang volume sang imo bayo. Pero ang transformation, ang daan kinuha mo, goodbye, tapos kinbag-o mo, naamo ng transformation. That's why sa Katoliko, ang aton iya ginapangamuyo, transformation sang kabuhi. Improvement sang aton kabuhi. Tatlo ang ginapangayo naton sa sining tuig. Usually, ang mga ginapangayo naton, time, talent, treasure. Kagamuna ang akon prayer para sa inyo. Time. May tiyempo ka mo magtuman sa inyong misyon. Extend sang Diyos ang inyong kabuhi. Tagaan ka mo sang sufficient time. Mapalangga ninyo ang inyo pamilya. Hindi ka mo pagkuhaon sa 2023. Kundi nga mangin buhi ka mo, may time ka mo sa 2023. Ginhatag sa ato ng time para mapasunod nato ng aton ubra. Kay kung wala ang time, everything will happen simultaneously. Mabuang kita. That's why my time. Ang ginhatag sa aton nga time, 24 hours a day. Manggaranon imol may 24 hours. Ang Amerikano, Pilipino, 24 hours. Equal kita tanan sa duration sang time. Hindi lang kita equal sa use of time. Pero sa duration sang time, equal kita tanan. Kay Ma'am Padilla, wala siya sang 26 hours sa isa kaadlaw. 24 gitna. Akon 24 man. Pero ang productivity, ang sanctification, nagadepende sa tao. Tatlo kaparte ang time nga gintalana sang Dios sa aton sa 24 hours.
8 para magtrabaho. Kung estudyante ka, para magtuon. Kaya ang tuon sa estudyante, amo nang ila trabaho. May 8 ka oras ang tulog. Kag may 8 man ka oras sa iban nga mga hilikuton, lakip ang pagsimba sa Dios sa sinang 8 ka oras. 8 times 3 equals 24. Ang iba nagatrabaho 14 hours, kulang ila tulog. Ang iban puro man lang tulog, wala man trabaho. Isla kabalo sa ila time. Ang iban puro na lang sa ila kaugalingon, wala man sang worship. Wala time to worship sa Dios. Ang eksakto yang time sa Katoliko, daily basis, may time siya sa prayer. That's why morning prayers, midday prayer, noon meaning Angelus, and then 3 o'clock prayer, and then vespers naman sa alas 6, and then night prayer sa gabi. Ang aton oras ginasanctify naton. Sa 24 hours, ang Katoliko may oras sa pangamuyo. Usually, nag-aupod siya sa eating time. Antes ka magkaon, physical, ilapakaon mo ang imo law, ang imo kalag, spiritual. Kung manyaga ka naman, may counterpart siya. Papanyagahon mo man imo kalag, Angelus. Kung mamahaw ka naman sa alas tres, sa lawas, papamahawan mo man imo kalag sa 3 o'clock prayer. Kung manyapon ka naman sa gabi, papanyapunan mo man imo kalag. Damo nga Katoliko, wala gahimo sini. Hindi sila malipat sang kaon, pero galipat sila sang pangamuyo. Nagamaterialistic. Kita sa sining tuig, renew naton ina. Bilang pari ninyo, amuna prayer gid. May prayer time. Hindi gid pagkalimtan. Kaya ang time, iyaman na sang Dios. Karungong kuwaon niya na, kay wala mo maginahatag ang portion sa iya, ti ano bilin sa imo. Sa Katoliko, ya Lord, thank you kay may time ako. Pero portion sa akong time, prayer. Pakita ko sa imo ang thanksgiving, pagpasalamat ko ang akong love sa imo. Gamiton ko ang time para magdayaw sa imo, kag magsimba sa imo. Ang iban, di sila kadumdum sa Dios. Pag masakit, amo pagdumdum nila sa Dios, pero ulihi na. Ang Katoliko wala gahulat magmasakit, kundi sa 24 hour a day, may iya nga segment sang time sa daily basis. Weekly, Domingo. So, 7 naman kaadlaw, pero may isa kaadlaw dira nga para sa pagsimba sa Dios. Yearly, may ara naman 1 week, Holy Week. Na, may ano, Holy Week. So ang Katoliko ginareserba yan ng Holy Week ya. Hindi ka makabakasyon, hindi ko anay may Holy Week. Holy Week, pinakahuli nga week sa sinang tuig. Ginareserba ko na para magsimba full time sa pagdayaw sa Dios. Kay time halin sa Dios. That's why extends ang Dios aton time. Matuman naton aton ligasyon, makita naton ang bunga sang aton pinangabudlayan. Maka-enjoy kita sa aton nga mga fruits of labor, at the same time, maka-worship kita sa Dios. Treasure, money, resources, mangin abunansya ang kabuhi. Kung digin man abunansya, sufficient lang sa kinahanglanon matag-adlaw sa mga necessities ang life. That's why kinahanglan ang trabaho, not immediately nga kwarta nga mahulog sa langit, kundi resources. Trabaho, negosyo, hindi magbagyo. Kaya kung magbagyo, ti, maubos naman aton nga tanom. Ma-start naman kita. Sa sugod naman kita. Meaning timplahon sang Dios ang kalibutan para hindi kita matamaan, hindi magmala ang aton bubon, hindi kita mabulaan sang resources. Hindi magkalama, hindi malumos tong inyong mga overseas nga sa barko. Nga. Proteksyonan sila. Kaya tidira ka mga kualatment. Di pa nga muyo. Hindi to sila maano, hindi to ma-aksidente o ano.
parte na sa pangamuyo naton sa treasure, ang means of livelihood, ang aton resources. Te, akong tumanghon sa guwa, may cancer na to, tipaan mo siya makapangita to sang palangabuian. Kay imbes nga siya na yung mabulig, siya na bululigan. Te, muna, yung pangamuyo nga sa sining 2023, may sufficient resources. Again, gamito nato ng resources para magsimba, magdayaw sa Dios. Hindi mag-increase sa bisyo, kundi mag-increase sa virtues. Sunod, talent. Ang talent, diriguro na minsan ni strength, kusog, good health. Hindi kita magmasakit. Health is wealth. Ang iban, may kwarta, pero wala good health. Ay, kaluluoy. Ang iban, may pagkaon, pero wala gana. Kaya hindi namin healthy mo. Di anong pulos ang pagkaon sa lamisa mo? Wala, why not in good health ka? Wala ka gana. Wala. So may treasure siya, pero wala siya good health. Wala siya strength. Millions ang kwarta sa bangko, pero kumatos. Wala strength. Maiban, may strength, good health, pero wala kwarta. Wala kwarta. May strength siya, bataon pa siya, pero wala siya income. Di, ano ang mo 2023 ba? Ano na matabo sa 2023 mo? May iban, may kwarta, may strength, pero permi lang wala time, permi lang busy. Di ka pahuway. Di ka nikasimba sa Dios. Hala, pangita lang kwarta. May strength siya, ano siya, director siya kung siya noon na, tapos million kwarta, ya. Pero wala siya time. Hindi man happy. That's why sa ato niya, sa sining tuig, may time kita, may treasure kita, kag may strength or good health or talent kita. Lastly, ang tanan sini, hamban ni Saint Francis de Francisco de Sales, may bagong encyclical si Pope Francis, kag-ara da kay Saint Francis de Sales, siling niya, kun wala ini tanan, of course, hamban ni San Pablo na, kun wala sang love tanan, wala pulos niya, ang ginmartir nga wala sang love, ikumparar mo sa naghatag lang sang baso, sang tubig sang baso sa nagakinahanglan pero full of love. Ini martyrdom, ini generosity lang nga gamay, hambalya, tungod may love ini, amo ining may value nga dako sa atubangan sang Dios. So ang nagahimo malahalon sang aton hilikoton, time, talent, treasure, is the love of God and the love of neighbor that accompanies. Naghatag ka sang 500,000, wala love, ini pulo lang kapisos, naghatag, ini ang may merit sa tubangan sang Dios. Amuna ang hambal ni Francisco de Sales, ni hambal yakinang nan may love gidya of neighbor and love of self. Ang inyo halad, ang kolekta, gahulog kang wala love, wala merit. Kinanglan may love siya, bisan gamay siya, pero may love. Kaya nagahatag value sa aton hilikoton, agud mangin Dios nun, is the love that accompanies. Hambal ni San Pablo, kung maghimo ako milagro, kung wala love, wala pulos. Kung mag-preach ako, kung wala man ng love, ano pulos to? I'm just a clanging symbol. Tuod na. That's why sa sining 2023, anuman ang aton hilikoton, we'll be aware always of the importance of the love of God and the love of neighbor. Purity of intention. Kag ang purity of intention ara sa love. Himuon ko ni tungod love ko ang Dios, kunod na worship ko ang Dios. Himuon ko akon pagkapari, akon obligasyon tungod sang love sa Dios. Himuon ko bisan budlay,
So kung isang reklamo ako, sige himuon ko ni for the love of God. Dako man o gamay nga mga hilikoton, basta nag-accompany ang love, may merits. Magsimba ka mo, kagumod-kumod ka mo, away merit. Mayo pa nagpauli ka, nagtulog. Pero kung nagsimba ka, full of love sa Diyos, isang kapungko ka dara, may merit siya. Again, tungod ang nagahatag kolor, ka nagahatag bugat sa aton nilikoton, value, bili sa aton nilikoton is the love that accompanies even our humble and simplest nga work sa aton kabuhi. Sa restaurant ka man gaobra, sa opisina ka man gaobra, kung ano man ang obra mo, maestra ka man, butangis ang Christian love. Kaya kung may Christian love, may value siya sa tubangan sa Diyos. Martiron ka man, naghatag ka man minilyon, nagbulig ka man sa muna, pero gakumod ka, wala pulos sa tubangan sa Diyos. Amo na aton. Sunod, sugpon ko lang, sa 2023, ang aton lawas dapat magsimba sa Diyos. Ang aton bayo, gasimba man sa Diyos. Hindi lang ikaw gasimba, pati bayo mo, ginapasimba mo sa Diyos. Hindi ang bago, namin ko, ang ginasuksok mo, part sa imo worship. Di ko may mga spaghetti, kain mo daya kaga shorts, di amo nang ga-worship sa Diyos ang shorts mo, ang spaghetti mo. Amo na ang ginapa-worship mo sa Diyos. Sa simbahan gani, tinguhaon naton, nabisan ang aton bag, ang aton sapatos, ang tanan, ang aton kalag, the worship sa Diyos, aton heart, the worship sa Diyos. Of course, importante ang heart, pero ang aton bayo, expression man sa worship sa Diyos. Hindi maglain ang buot ninyo, kung medyo mas stricto na ako, sa mga kababayanhan ilabi na gid, nga magsuksok sa eksakto, basta magsimba. Kay ang bayo nag-worship sa Diyos. Ang imo time, ang imo buhok, ang imo tanan. Ambal mo, Lord, bilog ko nga kabuhi nag-worship sa imo. Hindi lang kadto ka diri, bayo mo ya wala ga-worship. Ati heart ko malang ga-worship, ati uba ka da. No? Kinanglan pati pa bayo, sapatos, mga lipstick ninyo kag makun ano dira, sakto na pag-worship sa Diyos. Sa 2023, tingwaon tani ha, tuduan ninyo inyo kabataan, pakita sa Ginoo ang tuduod nga worship sa lapas. Amo na nga kundi sa worship sa time, talent, treasure, and even our apparels and clothing. Hindi lang ang heart, kundi ang dekorasyon, tanan, mga bulak, kandila, tanan, nag-worship sa Diyos sa sulod sining simbahan. Kag wala sang party sang simbahan nga hindi expression of worship. Pati pa ang inyong mga pulungkuan, nag-worship, ginasaparar, kalis, kag mga ginasaparar nga special worship iniya para sa Diyos. Lain iniya, ginasaparar sa kalibutan, kag ginagamit para sa worship sa Diyos. Kita, ginkonsagrar, ginsaparar, para mag-worship sa Diyos. So amoy na, sa sining 2023, bindisyonan kita sang time, talent, treasure, with love, of course, kag sa sining simbahan, kabay, mag-increase ang piety, kag ang tanan, nagasulod, kinagamit, music, kag kung ano dira, tanan, directed sa worship sa Diyos. Kag ang hindi proper sa worship, buhinan, actuations, movements, kung ano dira, mga bayo, ang hindi nagatudlo sa aton to worship God, i-avoid. Kung di pa ma-avoid, buhinan, i-reduce para eksakto gid nga worship ang mahatag naton sa Diyos. Amen. Almighty Father, the start of 2023, we ask you to bless our parochial resolution, that is to offer you worthy worship in this church, in our hearts, in our souls, in everything we have, we bring, we will use to worship you in
this Church of La Paz. You who live and reign forever and ever. Amen.